Nasunog ang heavy equipment nga nakapark sa pribado nga lote sa mga kasumpang sa barangay Mabini, Buena Vista, Guimaras. Inapaniyahan ni Edgar Harder ang nasunog nga excavator. Gilayon niya nagresponde ang Buena Vista Fire Station kag natap ng sunog. Ginaimbestigaran pa kung bala electrical gidman ang gitunuan sang kalayo. Ginabanta nga nagabalor sang 5 milyones pesos ang nasunog nga heavy equipment. Ginapasiguro sang kapulisan ang seguridad sa nagagawa sulod sa Katiklan Port paagi sa pagpatigayon sang checkpoint. Katiyuan sining mabantayan ang mga motorista kag hindi makalusot ang mga kriminal pasulod sa isla sang Boracay. Mismo ang Metro Boracay Police Task Force ang nagpatigayon sang checkpoint sa Barangay Union, Nabas, Aklan. Naibuluan nga nagtaas ang nagakatabo ang krimen sa isla sugod nga nagbukas ini sa mga turista. Ilabi na ang kaso sang pagpangawat. Nagtakop na ika-20 nga provincial jamboree sa Libertad Antique. Ginpasakupan ini sa mga estudyante sa kabanwahanan nga sakop sang probinsya. Ginhana sa mga kabataan sa naglain nga aktibidad, ilabi na ang search and rescue. Nanginserbe man ang suba malapit sa Libertad National Vocational School sa kadamaan ng mga paghanas. Todo bantay man ang Libertad MDRRMO sa mga nagpasakop para sa ila seguridad. Natala na nga mag-host ang probinsya sang Antique sa Boy and Girl Scout Regional Jamboree sa Pebrero sa masunod nga tuig. Madinalagon niya ginpatigayon ang sinadya sa laran sa syudad sang Ruhas sa probinsya sang Capiz. Isa sa naghatag kasadya sa mga pumuluyo amo ang drum and lyre competition sa elementarya kag sekundarya. Naghatag man duag ang civic parade nga ginpasakupan sa mga tribo sa naganlain nga mga kabaranggayan, NGO kag mga negosyante sa syudad. Mayara man prosesyon sa suba kag food festival kada gabi nga naglingaw sa mga nagapamasyar sa plaza.